ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, Ginoo. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling sa mga tawo. May nagadala balasing suga nga nagabutang sini sa idalom sang isa kasuludlan o kun sa idalom sang katre. Wala bala ini ginabutang sa tulungtungan? Ang bisan ano nga ginatago, igapahayag kagantang bisan ano nga ginatabunan, pagabuksan. Gani kung sino ang luyag magpamati, magpamati siya. Kag si Jesus nagsiling pagid sa ila, talupang dagid ninyo ang inyo ginapamatian. Ang talaksan nga inyo ginagamit sa paghukom sa iban, amuman ang pagagamiton sang Dios sa paghukom sa inyo. Kag sobra pa sini ang pagahimuon sa inyo. Ang tao nga may iya na paghatagan pagid, kag ang tao nga wala sing iya, bisan ang dutay nga yara sa iya, pagakuhaon pa. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawan ka, Ginoong Hesu Kristo. Padayon kita nga nagapamalandong sa pulong sang Dios, kagato nining na-apply sa aton pagkabuhi. Subong padayon kita nga mag-meditate sa pagtudlo, sa paggiya sang aton Senyoras, mga bispos, Catholic Bishops Conference of the Philippines, base sa ila common statement. Nagtipon sila sa sining January, gintunan nila, ginpangamuyuan nilang sitwasyon sa Pilipinas, kagkada meeting may resulta nga agreement o kon common understanding, common efforts paagi sa pag-publish ang pastoral letter. Kagamuna ini ang nadangat naton sa pastoral letter entitled Conquering Evil with Good. Again, inabasa ko ini hindi maghasik sang konflikto kundi nga magdeklarar sang posisyon sang simbahan sa sining sitwasyon, kay ang simbahan may duty nga magproklamar bilang suga sang kamatuuran. Wala ya ginatago ang kamatuuran, natungtong ya sa tulungtungan. Ang suga wala ginatago kundi ginatungtong sa tulungtungan, agud nga masanagan ang tawo, hindi nga magpakita nga higko ang tawo, nga higko ka, higko kay ginsanagan ka, higko hindi amo nang tuyo sa pagproklamar sa Ebanghelyo, kundi sa paggiya sa tao nga makarealize sang kamatuuran, kagbase sa kamatuuran, amo ning magagiya sang aton mga core values, sang aton behavior, sang aton relationship sa isa kag isa. So amo na ang tuyo. Nabutang diri, not against fighting illegal drugs. Actually this 1, 2, 3, 4, 5, ika-sixth ka paragraph. There are people who perhaps out of concern for us have warned us about being critical of the government's fight against illegal drugs. Perhaps we need to make ourselves clear again about this issue. We are not against the government's effort to fight illegal drugs. We do respect the fact that it is the government's duty to maintain law and order and to protect its citizens from lawless elements. We have long acknowledged that illegal drugs are a menace to society and that their easier victims are the poor. Like most other Filipinos, we had high hopes that the government would truly flex some political will to be able to use the full force of the law in working against this terrible menace. It was when we started hearing of mostly poor people being brutally murdered on mere suspicion of being small-time drug users and peddlers, while the big-time smugglers and drug lords went scot-free, that we started wondering about the direction this drug war was taking. As bishops, we have no intention of interfering in the conduct of state affairs. But neither do we intend to abdicate our sacred mandate as shepherds to whom the Lord has instructed his flock.
We have a solemn duty to defend our flock, especially when they are attacked by wolves. We do not fight with arms. We fight only with the truth. Therefore, no amount of intimidation or even threat to our lives will make us give up our prophetic role, especially that of giving voice to the voiceless. As Paul once said, "Woe to me if I don't preach the gospel." Our faith informs us that no human beings in this world deserves to be treated as a non-human, not even the mentally ill or those born with disabilities, that is consistent with our defense of the right to life, even of the unborn, because we believe that all human beings are creatures in God's image and likeness, imbued with an innate dignity. We also must consider the right to life of people who are brutally murdered just because they are suspected of being opponents of government, as well as those who are summarily executed by armed groups. Everyone in the civilized community of nations would agree that even those who may have committed criminal offenses should be treated in a human way, even as justice demands that they be held accountable for their actions. So, ging klaro sa mga obispo naton, full support sa sining anti-drug nga mga helikuton sang aton gobyerno, pero may limit lang nga ang gamiton nga pamaagi suno man sa morals. Dira lang ang criticism sang aton nga mga obispo. Before ini masulat, we have already the Catechism of the Catholic Church. Kakadamo na sa mga santos naghahambal na nungod sa relationship sang church and state, kung sino nga mga philosophers, kasi nga mga pope. Gani, antes ini magkalatabo diri sa Pilipinas, una iniya ang Catechism of the Catholic Church. Kaganong hambal sang Catechism of the Catholic Church about the duties of the citizens and duties of civil authorities. If you have time, you can go to the Catechism of the Catholic Church, paragraphs 22 to 34. It's a very nice presentation of the duties of the civil authorities and of course our duties as citizens. So wala sang ginatago ang simbahan, hayag. Anong iya ginatudlo? Anong iya nga mga moral principles na ginahambal dira? Kung may mga pari man o mga leaders man nga nagalisa, kung isa nagasobra sila, kung isa do hindi naman niya faith and morals gidang ilang emphasis, ti iya na personal, ginasaway man na. Pero iya, amoy nang ginatudlo sang simbahan. Amoy nang rules, amoy nang norms. So kung may kulang, ti matry ang pari nga ma-approximate ina. Kung sobra naman nang iya ginaubra, ti buhinan. Is may limit man ang mga criticism sang mga pari o sa mga obispos. Basta base lang sa moral principles. Nabutang diri, duties of civil authorities. Butanggi diri, those who exercise authority should do so as service. We know that. Pero sa kada kita ko sang leader, pari man, obispo man, o pope man, o gobyerno man, o sino nga leader, una gid pamangkot, inibala sila nag-aalagad sa katawhan. Una gid na. Handa bala siya mag-sacrifice bilang leader sa pagtatap sang katawhan. Whoever would be great among you must be your servant. Second, the exercise of authority is meant to give out outward expression to just hierarchy of values. So ang leadership ko no, sa simbahan o kung sa gobyerno, kinahanglan amo yung leader naga-protect sang higher values. Of course, lain-lain kita mga values. May iba na muning yaya value, may munibisan sa kabataan, lain-lain ang ila values sa paggamit sang pagkabutang. Of course, ang parents naga-ensure
nga nagapangibabaw ang higher value sa aton kabuhi, Christian value sa aton kabuhi. Amoy na ang obra sang leader ko, no? So kung isa to ya, dishonesty ang iya, ti honesty as higher value. Kung isa to ya, madayaon siya ya, ti proteksyonan mo yang hindi dayaon. Kung ang dayaon to na proteksyonan mo, anong higher value mo? Ang higher value, butang balon, based sa truth, kag justice. Kung iniiya, amo ning proteksyonan mo. Amo ning laws nga proteksyonan mo. Hindi mo to yung pagproteksyonan to ya ang nagahimo pamalain. Di ano to yung higher value, abi? That's why, kung ang authority nagaprotect sang malain, hindi klaro ang values. Nagaconfuse ang society. Ah, pwede gali di. Pwede gali ka pangawat. Pwede gali ka ano, kaya hindi ka man madakpan. Ikaw pagani ang palakpakan. Tapos ang nagahimo maayo to, isya pang persecute. Magubagid ang community. Sunod, nabutang diri, ang authority ko no, should practice distributive justice, taking into account the needs and contribution of each with a view to harmony and peace. Ang otoridad gidya sa simbahan o kon sa gobyerno o sa diin dira, ensure gidyang justisya, right ordering, klaro nga relationship, ang imo-imo, ang akon-akon, para nga klaro ang aton, predictable ang aton relationship. Kung ang otoridad naga-confused man sa justice level, huwag ginaproteksyonan niya ang iya, kag hindi ang iya dito, o gamiton niyang otoridad para sa iya, sa interest, kag hindi dito, naga-confused ang society. Ang community, ang leader, amo ang naga-ensure na sa society may justice. O diri amo na yung presyo, ha? Hindi ka magpatama sang baligya tong sang ano to, taguon mo tong mga ano to, mga hoarding kag mga ano, justice. Part sang justice maglimit sang nagaabusar para hindi ma-damage ang harmony. Duty sang komun sang authority magpriso, maghatag penalty sa grave crime. Duty gid, alang-alang mo na nga, may bata ka halimbawa, tapos nagagamu siya sa balay, duty sang parents, nga masyaluhon, meaning to say, nga limitahan kung kinahanglanon gid, pero penalty. Pero sa simbahan, death is never a penalty. Penalty should be short of death. Galingin confused naton death penalty, because death penalty is actually no longer a penalty. It's already the termination of the life of the person. Gani ka panindugan, gani ang simbahan. When you say penalty, it must be short of death. Asta ka lang. Ambalsang panulay, handalsang Diyos sa panulay, sige, pinahi si Job, pero hindi mo pagpatyon. Pinahi si Job, kuha ang tanan niya pagkabutang, kag tanan niya ano, pero hindi lang siya pagpatiya. Karong kung patiyon mo na, it's no longer pena. Gintapos mo na si Job. Kaya nag-istoryahanay ang panulay kag ang Diyos mo. Ang balyabi, ang balsang panulay, ang balni Satanas, niyaga, tuula na si Job sa imo, kay ginabindisyonan mo siya. Abi, hatag sa ako, abi, testingan ko siya. Kuhaon ko tanan niya, asawa niya, patay, may mamasakit siya, ang mga kasapatan niya makalamatay, maperdi negosyo niya. Ngayon, pagkaan, ang balsang Diyos, sige, himuan na. Pakita ko sa imo, nabisan ko aon mo ina, mangin faithful si Job. Sa kondisyon, di lang siya pagpatya. May duty mag-protect ang state sa iya kaugalingon for the common good. Personally, kung tama na gid ka-extreme, well, may mga precautions, mga conditions. Sunod na butang diri, of course, mag-respect sa requirements of common good. Pero may gid ang leader, common good ang iya ginatanaw. So, justified ang iya obra for the common good. Mag-regulate, mag-himo laws,
mag-provide, even magpena o kung magpapriso sa mga abusador. Duties naton, hindi lang ni isang gobyerno, duties naton sa fourth commandment, nabutang diri, those subject to authority should regard those in authority as representatives of God who has made them stewards of His gifts. Be subject for the Lord's sake to every human institution. Gani, amo ini ang hambal diri. The loyal collaboration, our loyal collaboration, includes the right and at times a duty to voice our just criticisms of that which seem harmful to the dignity of persons and to the good of the community. Although, mag-respect kita, pero may right man kita kung mag-express ang aton just criticisms. Hindi criticism sa wala to ulang, just criticisms ka nag-criticize, always in view of the common good. Hindi revenge. Hindi revenge. Kundi in view of the common good. Sunod, pwede man kita kunok, humble diri. May duty man kita to contribute along with the civil authorities to the good of society in the spirit of truth, justice, solidarity. Nabutang diri, love of service of our country. Gugmaon tagid ng Pilipinas, tatapon tagid. Submission sa legitimate authorities and service of the common good. Pagkatapos, may responsibilidad kita kano, kag may obligasyon gid to pay taxes, to exercise the right to vote, and to defend one's country. So duty, magbayad taxes, just nga tax. Kay tungod ginatatap kita, edukasyon, health, etc. Sunod na butang diri, We of course, sa tanan-tanan sini, we are obliged in conscience not to follow the directives of civil authorities sa condition when they are contrary to the demands of the moral order, to the fundamental rights of persons, and the teachings of the gospel. Pero extreme na ini. So, nabutang diri, may duty ka. Basta, klaro lang, na contrary sa moral teaching ang actuations o ang decisions ng civil authority. First, may duty gig kita kasuportahan. Second, may right kita mag-criticize, pero always in view of the common good. Mag-criticize, as I said, nga revenge o kung itapol down mo o partisan nga klase criticism. Ang church, no. Moral principles lang kung sino mandira, gapong ko. And then, kung extreme case, kag-contrary na gin sa fundamental rights, pwede ka ka-refuse. Mag-obey. Kay nabutang diri, render therefore to Caesar the things that are Caesar's and to God that are not God's. We must obey God rather than men. Kung extreme na. And then, may ara pagani, armed resistance to oppression by political authority is not legitimate unless the following conditions are met, kag nabutang diri ang mga condition. So very clear ang stance ng simbahan, nagahambal siya, nahanungod sa common good, sa service, nagaremind siya, o galing may hambal diri sa last part sining katekisa mo ni. Ang simbahan never gid magamit sang anti-gospel method to correct the situation. Hindi gi siya magamit sang violence, hindi siya mag-instigate sang gera, basta nag-criticize siya, nag-collaborate siya, parts sang collaboration, constructive criticism, support, pero hindi gi siya magamit sang methods na anti-gospel. I assure you, ang aton mga obispo, bisan mo ining ila criticism, kag ila teaching, sigurado ako, hindi gid sila maggamit o magproklamar nga amo ni nga metodo nga kontra sa ginatudlo sa aton Ginoong Jesucristo. Si Kristo ang iyang metodo per me is prayer, fasting, sometimes silence, blessing, critical collaboration,
pero klaro nga based sa truth and justice, tag never a violence. Tanawan ninyo, munang metodo sa ngaton Ginoong Hesukristo. No wonder ang title isang statement, conquer evil with good. Not evil with evil, but evil with good. Kagamoy na ang stand sang simbahan. Amen. Habod ang amon mga lideres sa amon nasyon, sa simbahan, sa gobyerno, private sectors, communities, mag-isa kami tanan sa pagdabot sang common good. Kag kung kaisa handa sa pagsakripisyo sang amon interest, kag sa amon kinamatarong para sa kaayuhan sang tanan. Ikaw nagakabuhi kang nagahari o Ginoo, pamati ang amon pangamuyo sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.